Sa ato nga panguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, driver nga nagbunggo sa tricycle nga ginasakyan ni Prince Joaquin Relatos nag-surrender na. Siyam ka mga ginasuspetsuhan ng NPA nagkalamatay sa police operation sa Tapaz, Capiz. Sa balita nasyonal, mga hospital nagapreparar na sa posible pagsakas ang kaso sa COVID-19. Mga negosyo ginalauman nga magabalik normal sa 2021. Maayong aga Bacolod, mga aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Huwebes, Disyembre 31, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, DorelCabatuNo. Aksyon, BoyDuran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sila. So, good morning liwat sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Ang aton pagpanamyaw sa inyo ha sang Happy New Year. One day to go. Ako na gid was 2021 na kita. So, isang tulog na gid lang, no? Kay migo naton Alex Montesa, good morning. Advance Happy New Year man sa imo. Kay Noel Amar, Happy New Year man sa imo dira Noel, no? Kay Jean Boerom, good morning and Happy New Year sa akon nga mga ka-batch dabla sa batch 81 sa Ramon Torres National High School. Happy New Year gid sa inyo nga tanan, sa inyo dira kun diin makamo mga bahin sa kalibutan, no? Ay iba nila to sa abroad no? So keep safe, stay safe and enjoy the coming year of 2021. Okay? Sa kay Judenia Sarmiento Pueg Lazaro, Happy New Year man sa imo. Sa kumusta lang ko da sa bilog na pamilya, no? Sa kay Ramil Duray Infante, good morning. Judy Dan, maulanon nga hapon kuno dito sa Austin, Texas, no? Hapon pa lang dito sa Ilasubong. So, Happy New Year man sa imo, Judy. Regards nda sa imo nga husband, ano? Nga nakaschedule na to lang nga mapa-inject or na-inject na. Glenn Katungay, proud to be a loyal listener of the number 1 AM radio station sa Hall of Negros Occidental and Bacolod City. Happy New Year sa imo, watching live sa Kalumpang, Bukana, Ilog. Good morning dira sa imo. Anong tumaning kay Alex nga why are you wearing mommy's makeup, no? I don't get it too. Ah? I don't get it too. Okay. Sige. Good morning, Aksyon Boy. Hag sa atong mga ka-aksyon. Kaya wala ko ka good morning sa ila. And last day na sang 2020. Yes! Last day sang 2020. So, feeling ko hours na lang no? Meron to da. Hours? Pilan lang ka hours. Isipa. Hindi ko ka... ati ko lang guro mga 17 hours and 42 minutes. Perfect. Kita mo naka-polka dots ko, Aksyon Boy. Dapat nag-polka dots ka man. Polka dots ang ako niya nga magsuksok ko sa ako nga bayo sa gabi. Ginabutan ko na yung mga coins siya para nga... Wow! Para doon din na effort niya. Ay, effort niya actually gani. So, ako para din ako mag-effort, nag-polka dots na lang mo daan. Para ano, ina? Para ko no mangin... mabugana? Yes, in 2021. Yes. Tingala ako doon kabugana sa 2020 mo kasi 2019. Sana all! Tere Simpronyong, good morning man. Sa kay Sheila Abrico Morales, good morning man sa imo. Sa Noniluna Calamba, Kelly Jelly dira sa Sorgid Subisian stock from works. Ang Paskuan nyo will be a little late na. Ay, may pamasko man gali si Kelly Jelly. Very good. Ginagreet niya man ang iyang pamilya sa Barangay Pandanon DSB, Don Salvador Benedicto, Family Refuela, Nagor, Apil, Dialagadon, kag Mr. Beboy Villasor sa CMO Sectoral. Ay, may Pasko siya siguro sa aton, Aksyon Boy. Ay, sa mga Kelly Jelly. Thank you, gid ma'am ha. Ay, Pasko sa kuno galing ba si malate lang.
No problem. problema. Appreciate na namon kaya at least na dumduman niya tabla action boy. Si Ma'am Vanessa Mayo mo man to. Yes. On the way na iya ko noti basi malate lang. May problema. Mario Bacauco Erad. Happy New Year landa sa La Carlota City. Sige be, ari na. Ano ni? Dennis Richard Tiboroma, 366 of 366. OMG. Thank you sa inyo tanan. Thank you ARB for making us everyday happy. Happy New Year kag sa Energy Fans Club. Good morning sa Three Kings sang Energy Fans Club kuno. Si King Bia, Jonathan, King Rajan, Tan Villalon kag King Baby. Si King Baby. Siya guro ni si King Baby. Siya gede. Oh, way pa siya na umpawan, action boy. Boom, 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 boom. Kuno, ginano mo to si Anthony, ha? Sige, standby sa mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 10 minutos sa nagaligad sa tak ng alas 6. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. Nagsungka na ang driver sang Toyota Innova nga nagbunggo sa tricycle nga nagresulta sa kamatayon sang pasahero nga si Prince Joaquin Relato sa nagligad nga Disyembre 22 malapit sa Mount Carmel Subdivision sa Barangay Alhi, Siyudad sa Bacolod. Ini nga development ang ginpost pagi sa FB page nga Justice for Prince Hit and Run Awareness Campaign kagabi. Nasaad sa post nga ang driver nga wala pa ginhingadlan ang nagsurrender sa Miyerkules ang hapon, Disyembre 30 na kayuna nga unahan nga bahin sa mga salakyan nga imbulbado sa aksidente. Ginkompirma ni Western Visayas Police Chief Brigadier General Rolando Miranda nga siyam ka ginasuspetsuhan miyembro sa New People's Army kun NPA ang napatay sa Tapaz, Capiz. Suro kay Miranda, simultaneous sa ginserbe ang search warrant batok sa mga ginasuspetsuhan komunistang rebelde sa Isla Sampanay, labi na sa Tapaz kag Kalinog. Sinisya nga report ang mga napatayang ginaligan nagpamalibad nga magpaaresto. Hindi pa makahatag si Miranda sa dugang detalye matapos ang nagapadayon pa nila nga pagkuha sa dugang nga impormasyon sa ground. Dugang pa ni Miranda, may isa ka miyembro sa operatiba ang napilasan apang wala sang may gin-report nga napatay sa bahin sang otoridad. Naglambot naman sa 47,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan Shabu ang nakuha sa isa ka high-value individual. Kagdamlag lang nakagawa sa Muntinlupa City Jail sa bypass operation. Nagipatigaan sa Police Station 7 sa Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, Siyudad sa Bacolod kahapon sang hapon. Ang nadakpa naging kilala kay Miles Henry Trinidad, 38 anyos, taga Barangay Banago, apang temporaryo nga nag-star sa East Homes 5 sa nasambit nga barangay. Sunod kay Lieutenant Conrado Espino, ang hepe sa Police Station 7, kaso may kangtanan sa illegal nga droga. Ang Oktobre siya tuig sa nakagawa si Trinidad matapos ang 7 ka tuig bangod man sa kaso may kangtanan sa illegal nga droga. Sunod pa kay Espino, manugay na nila ginamonitor si Trinidad apang karon lang nadakpan bangod nagasaylo-saylo sang lugar. Nakuha kay Trinidad ang 7 ka gramos sang inasuspetsuhan shabu. Arestado ang mag-live-in partner kag isa pa ka persona sa bypass operation naging patigayon sang Police Station 8 launa sang kagahon sa Purok Tangige, Barangay 1, Siyudad sang Bacolod. Ang subject sa operasyon amo si Mary Grace Lopez, 26 anyos ang edad, kag nadakpan man ang iya live-in partner nga si Romel Aropio, 39 anyos, Lunsay, residente sang nasambit nga lugar, kag isa pa ka persona ginkilala kay Tyron Velosilio, 30 anyos ang Barangay Takuling. Sunod kay Police Station 8 Commander Captain Junray Batadlan, kapin isa ka semana nila ginpaydalon sa surveillance si Lopez, bangod ginatudlo siya sang iban nga mga drug personalities nga una nadakpan sang kapulisan. Dugang pa ni Batadlan nakuha sa ila ng Lopez kag Arojo ang 2.5 gramos ng ginasuspetsuhan shabu nga nagabalor sang 17,000 pesos samtang drug paraphernalia naman kay Velosilio. Preso karon sa custodial facility sang Police Station 8 ang mga suspect. Samtang nagapatubang naman sang kaso ng pagupot sa illegal nga armas sa idalom sang Republic Act 10591 ang mag-amay matapos nagpanaya sang armas kag kutsilyo sa tong Martes sa isa ka barangay Tanod sang Barangay Concepcion, Siyudad sang Talisay. Ang mga suspek amusanday Igleserio Valiente, 54 anyos, kag ang bata sini nga si Aljon, 25 anyos, Lunsay residente sa muman nga lugar.
Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Corporal Aljun Bautista, samtang nagapangapay sa tindahan si Edgar Francine Padnakan, mga barangay tanod, gulpi na lang nga nagpalapit sa iya ang mag-amay kagintayaan sa kalibre 38 nga revolver sa ulo, samtang uyat naman ni Iglesiario ang kutsilyo kagana na kuntani bunon ang liog sini. Sa mga sitwasyon, naagaw ni Pandakan ang mga armas sa mga suspect kag nakapalagyo. Sa follow-up operation sa kapulisan, nadakpan si Aljon Valiente, samtang at large naman ang amay sini. Naglabot na sa 21,546 ang kabilugan niya kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo sa Department of Health 6 ang 48 ka bagong nga kaso sang virus. Ang nagapanguna nga lugar nga may madamo nga bagong nga kaso amo ang Iloilo Province nga may 28, Iloilo City kag Negros Occidental nga may tag-anom, Capiz nga may 5 kag Aklan nga may 3. Samtang 27 ang bagong nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 20,163 kag wala sang bagong nga napatay. Rason nga nagpabilin sa 652 ang death toll. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:15. Kag sa aton mga ka-aksyon. Okay, good morning naman sa aton nga mga nag-monitor sa Facebook. Si Rona Rida Trava, good morning, Happy New Year sa tanan nga listeners sa Aksyon Radio. Si belated happy birthday, Rona. Nag-birthday sa naligan kadlaw mo. Ay, galing. Hindi lang ko Birthday sure lang ng kung Rona. si Rona sa Canada or sa US. Basta sa either... Ay, si Rona, gali niya sa kuha niya gali niya. Nala ko. Sa Palyaduli. Sa lain gali ang damin ko yan. Ang nagatag si mo sa pato. Sampato. Wow! Kalain at mo. Tingala ko, gul, pinag-US. Sa Palyadulid mo lang ni. Lain gali niya. Ako na nasunod sa pinsar ko. Anyway. Good morning, dra kay amigo natin Roberto Juan Bolgallo sa Las Vegas, Nevada. Ari naman nagpadala naman sa akon sang kuano, sang pilian naman ho. Oh, wow. Yun na papili agad ko. Sana all. Sa akon dra nga sister sa Saudi Arabia kay Tess Duran. Good morning dira sa imo kag aga pa no. Subong ni phone 5 mga launa plan ni pasado dito sa ila. Good morning dira and Happy New Year. Sheila Labarcon Morales, thank you always kuno for helping those people who are in need.
Ronnie, basta may kaya, kwan lang basta may ibulig lang, bulig, Yes. Ronnie Villanueva, happy New Year ka na sa taga-barangay 4. Salamat sa nagbulig pangamuyo sa akong nasawa. Successful ang operation. Puli na sila karon. Sige. Ati, maayo. Thanks God kay successful, Action Boy. Sige. Emmanuel Ramirez, always get tuned in kami diri sa Barangay Handumanan and Barangay Mansilingan Ramirez and Rigacho family. Pinky Teruel, good morning and Happy New Year man sa imo, ma'am, no? Filenora Oliveros, Happy New Year sa inyo tanan ng staff sa Aksyon Radio. Action Boy na skip na guro, way mo nakita. Jefferson Docto, Queen. Good morning dress sa Mayla Carlota City. Sige. Go. TikTok ka nagigano yung Action Doors? Hindi ka mo friend ni Noel Amarao? Friend kami ni Action Boy. Waya ko nakita akong TikTok. Sa my day mo. Ako wala mo ko kita. Kaya ka man yung galantaw, my day. Sa my day mo, kaya tanaw mo lang siya live mo yung TikTok mo. Yeti background. Kalay. Sheikh Sean Defensor, Happy New Year, man. Sa Gordon Grove Defensor family. Isa kay Mercy Suarez de la Torre. Good morning, sir, from Toboso. Uy, mayong buntag, Toboso. Mga Bisaya inyo. man na diha, Action Boy. Correct, oo. Yes. Si Sandy Rodriguez, good morning, man. Sige, follow mo. Yes, si Mercy Suarez de la Torre, good morning. Si Miss Kelly Jelly, yes, Miss Dorel, I will, Maybe tomorrow or the next day. We'll inform. Wow, thank you. Galit na mo na. Jocelyn Kalamaan, good morning, Action Boy and Action Dorel. Kay Jean Marie, dira sa may Canlaon City, mayong buntag, Canlaon. Bisaya man po ni dito dong. Kaya Jean Marie, Happy New Year sa inyo sa Action Radio. Kay Dennis, ambot si mo Dennis, charing. Melinda Miranda, good morning Action Boy, kag Miss Dora. Actually, wala po kabalo. Nakita ko lang. Good morning Action Boy, kag Miss Dora. Please patamyo lang sa Miranda family, kag sa tanan nga taga Barangay Sibukaw, San Enrique. Happy New Year and God bless us all. San Enrique, taga drama na si Dennis, Action Boy mo. Kaya Jonah Garcia, good morning sa inyo nga duha. Sa itong nga duha, ko Action Boy. Garcia family, Generalaw family, Dalumpines, Baladhay, dra sa may Sitio Lunaw, Barangay Mailong, Bago City. Mayong aga sa inyo. Salamat po watching from Tandang Sora, Quezon City. Ako, Maldita, advance Happy New Year, Action Boy and Action Doral. May God bless you and good health. Good luck 2021. Yes. God bless 2021. God bless. Maria Luisa Melos, good morning, man. Happy New Year, Loeng. Sakay Remia Garcia, good morning. Kag by the way, happy birthday gali. Sakay amigo na kon Tatong Garcia. Advance? Romeo Garcia Was your Jr. birthday? Subong. Subong. Okay. Na, 31. Happy birthday! Happy Timayo gali, birthday. no? Kay isang handaan lang. Isang Boy. handaan lang. Perfect. Hindi isang handaan. Maraming handaan yan kasi kuan nang advocacy nang may lunch. Oo. Meron pag ganyan. Gali ka. Stop na buwas. Stop na buwas. Tagduwa kadlaw na yang selebrasyon. Basta mo birthday si medyo lipot malanggali ako. Tatong. Ikaw yung bala, isa ka bulan kaya pag-celebrate sa iyong birthday. Sa kabulan. Oo. Sa kabulan, ha? Especially kabulan. Bilog nga magsugod, magpatak na ganing January 1, birthday na ni Action Boy, mga ka-action. Hasta na mag-31. Okay, sige. Armand Regalado, good morning. Oma Lumena. Antoinette Piliado, good morning. Happy New Year kay Dodo Arlie Piliado, kag Melcho Aplasan. Sawi sa La Carlota from Canada. Thank you. Sige, standby sa mga balita nasyonal. Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:24. Detalye na sa aton mga balita nasyonal.
Nagapreparar ang mga ospital sa posibleng pagsaka sa COVID-19 cases pagkatapos ng holiday season. Sunod kay Health Undersecretary Dr. Leopoldo Bong Vega, ang Health kag Budget Department na naghatag sang pondo sa kalabanan nga public hospital, ilabi na sa Metro Manila para sa pagdugang sang 50 tugtog 80 ka beds para sa mga pasyente nga may critical kag severe symptoms. Dugang pa ni Vega, ang otoridad ang nagtukod man sa pila ka field hospital sa pagtatap sa mga critical kag COVID-19 cases. Nagapanawagan si Vega sa publiko nga likawan ang pagsaulog sang bagong tuig usar ang palupok nga posible makatugas ang injury kung magresulta sa paghinutok sang emergency hospitals. Ginalantaw man ni Vega ang posibilidad nga ang mga malukpan sa palupok ang makakontak sa mga COVID-19 patients sa ospital. Nagapati si Employers Confederation of the Philippines sa Coneco President Sergio Ortiz Luis Jr. nga makabalik sa normal ang negosyo sa 2021. Sunod kay Luis, may pila ka empleyado na dulaan sa trabaho bangod sa pandemya. Ang liwat makakuha sa trabaho apang ang mga negosyo magabukas lamang kag sang expansion nga saligan. Ginapaabot ni Luis nga sa ikaduha pa nga quarter sang 2021, mabangon liwat sa normal ang sitwasyon sang negosyo sa Pilipinas. Nanawagan naman si Senator Amy Marcos nga amindahan ang Universal Healthcare Law para ma-defer ang pagsaka sa PhilHealth contribution sa 2021. Sunod kay Marcos, ang saka sa premium contribution sa PhilHealth hindi dapat pag-i-implementar matapos ng ekonomiya sa pungsod apektado bangod sa COVID-19 pandemic. Sa idalom sa UHC law, tanan nga Pinoy nga miyembro sa PhilHealth ang obligado nga magbayad sang 3.5% nga saka sa premium contribution sa 2021 halin sa 3% sang 2020. Ginakabig ni Bayan Muna Party List Representative Ferdinand Gaite nga unconstitutional ang pagkakasang probisyon sa 2021 nga national budget nga nag-require sa pagpasa sa Kongreso sang report angot sa Intelligence Fund nga gingasto. Sunod kay Gaite, ang pagveto sang presidente sa nasambit nga probisyon halinan lamang sang pagduda nga ang pondo mahimo ginausar batok sa mga oposisyon bilang preparasyon sa pag-abot nga eleksyon. Sa iya veto message ginpahayag sang presidente nga ang rason sa iya pagkakasang probisyon ang mga luyag lamang niya nga proteksyonan ang national security. Patay naman ang 3 katao matapos nga nahilo ini sa ginhimo nga sumsuman nga puffer fish o kon butete sa Tabango, Leyte. Sa report sa otoridad, ginpaluto sa isa ka barbecue stand ang butete kag ginhimo nga sumsuman upod ang iban nga customers. Pagkatapos ng pila ka oras, nagsakit ang tiyan, nagsuka kag nalipong ang managkaon sini. Dead on arrival sa ospital ang 3 ka mga biktima. Magluwas sa mga napatay, may 3 ka iban pa nga nakakaon man sang isda kag padayon nga ginaobserbahan sa ospital. Ginmando sa Department of Interior and Local Government o DILG ang pagpasaka sa kaso batok sa Quezon Provincial Board member nga ginalegar nagtago sa 2 ka miyembro sa New People's Army o NPA nga naaresto sa timonan sa tung weekend. Sa press statement, ginpahayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga dapat pasabton sa kaso kriminal ka administratibo si Provincial Board member Dora Tan sa 4th District sa Quezon bangod sa ginalegar pagtago sa ilananday Roel Custodio kag Ruben Estocado sa iya puloy-an sa Barangay Zone 3 poblasyon. Patag ni Anyo nga mas mabugat nga pinalidad ang atubangon ni Tan bangod hindi husto ang paghatag proteksyon sa mga kaaway sa gobyerno. Si Custodio amo ang napatihan finance officer sang Sub-Regional Military Area Force ng Southern Tagalog Regional Party Committee, samtang si Estocado nga isa ka political instructor ang sang L1 KP1 sang Bicol Regional Party Committee sang CPP-NPA. Nagpandam naman si PNP Chief Debold Sinas sa peking account ginausar ang yangalan agud mangilkil sang kwarta. Nagpagawa sang screenshot ang PNP sang peking account lakip ang pagistorya sa nagpakuno-kuno nga PNP Chief sa isa ka namatyan sang bana nga pulis. Makitaan sa pagbayloan sa mensahe nga nagpayo sa bulig ang babae nga ma-release na ang pensyon kag death claims para sa napatay niya nga bana. Sa among pagistorya ginpahayag sang nagpakuno-kuno nga PNP Chief nga buligan niya ang babae apang dapat maghatag ini sang kwarta para sa magatrabaho sang iya concern. Sunod sa PNP, nakikangot sila sa computer forensics para ma-trace ang sa likod sa peking account kag makasuhan ini sa paglapas sa Anti-Cybercrime Act. Ginpanugyan man sa mga netizens nga maghalong sa mag-usar nga magpadala sang mensahe sa social media. Ginanunsyo sa Commission on Population and Development o POPCOM nga ilagi na project nga maglabot sa 110.8 milyones
ang populasyon sa Pilipinas sa katapusan sa 2021. Ini ang may pagsaka sa 1.4 milyones halin sa 109.48 milyones nga populasyon subong nga 2020. Sulo kay Popcom Executive Director Juan Antonio Perez III, ang figure mahimo maglabot sa 111.1 milyones kung ang impacts ng COVID-19 pandemic ang ikonsiderar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay sa Media. Good morning, anay dira kamigo na itong Torko Jongko sa kay Joan Tan. Good morning man. Kag Rizali, good morning Mariko. Ang Pasko ko mare, di kayo mga Pasko, blaki Pio na di mo. Hindi sila makaluwas mo kung dira, no? Ma'am Vanessa Mayo, Happy New Year man sa imo, dra. Kag kay Cory Vidaha sa Kuwait. Good morning man. Lynn Mac, mayang aga man. Standby na kita sa aton action report second portion. Upod di action Fred Salanga, balikay kita karon sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon DorelCabat. Kag Aksyon BoyDuran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.